Kakulang sa K9 units, ginatudlo isa sa mga kausa nga makalusot sa gihapon ang droga sa mga puerto sa Bacolod City. Dugang nga narcotics sniffing dogs paabuton sa rehiyon. Yaring balita ang aton gintutukan. Ang ini nga package gikan Metro Manila ang nagabot sa Bacolod City. Gindeklara sang sender nga kilo-kilo nga gatas kag cereals ang unod. Sang package apang sang ginbuksan, binulto nga droga ang nakuha. Personal ginkuha ang package warehouse sa puerto ni Sheila Balaraw. Ginapahayag timbang sang drug personality nga si June Mark Ibe. Kay Balaraw nakapangalan ng package. Sunod sa tagpamuno sa Coast Guard Southern Visayas. Kakulang sang narcotics sniffing dogs ang rason nga mapasulod sa mga puerto ang binulto nga droga. Our effort now is to strengthen our maritime security support. We will be doubling or even tripling the dogs. No? May parating na mga bagong train from the headquarters. Pasalig ni De Luna, tutukan ang pagdugang sang K9 units sa paggraduar sang trainee sa substation sa Banwa sa Hinubaan. Samtang, apisar nga may kabudlayan. Liyog naman sa Bacolod City Police nga maimbestigahan ang mga courier kag forwarding company kung nga nagakalutsan ang mga ini sang mga kontrabando. Sila yung mga business group, may mga court order pa kita prior kita yung maka-check ng ila dire yung mga gina-process na ila mga kargamento. Madumduman nga magluwas sa 13.6 million pesos sa suspected shabu nga nasunod sa karton sang gatas. Na-recover man sang Setyembre ang kapin 24 milyones pesos nga suspected shabu nga nakasunod sa tea bags sa mag-live-in partner sa barangay Handumanan. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.